Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 4:53, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:54, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat, mayong hapon na naman. Medyo nagangirit nga kahaponanon kag nagabarangisi nga kasisidmon. Mayong tiyempo subong. Diri sa syudad sa Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Yari na kita sa Pizza 24 sa bulan sang Enero tuig 2020. Ang tuig sang metal rot. Tuig ini sang mga tao nga may pagka ilaga gatasan. Metal rot. Tuig sa mga tinuga diri sa kalibutan nga mahilig mangitkit. 1/24/20 kon sa mga numero pa. January 24, 2020. Nakahibalo bala ka mo makaksyon nga sang Enero 24, 1917, January 24, 1917. Botsilingon sukat subong, ika-103 katuig, sang maglanog ang kasabo sa Pilipinas. Bangod amo ini ang adlaw nga ang isa sa ginakabig bangarihan nga si General Quintin Salas naggataliwan. Nabunag siya Oktubre 31, 1870 sa Dumangas, Iloilo, Botsilingon. Ilonggo ni siya, isa ka Ilonggo revolutionary leader nga kag nalakip siya sa mga Visayan revolutionist nga nagsungka sa mga kano. Siya ang alkalde o kon kapitan municipal, amo ning tawag sa una, kapitan municipal sang Dumangas sang magluntad ang revolusyon sang Agosto 1896 batok sa mga Espanyol. Nagsurrender sang iya mga armas Oktubre 1901. Pila ka bulan ang naglipas sang ang isa de commanding general nga si Emilio Aguinaldo na arestar. Una sa balita, una sa aksyon. Pagbalik tanaw sang sari nga palatuntunan sa mga istorya nga nagpagkit sa libro sang Pilipinas. Dapat dumdumon kag ini pagkalimtan
Dangod ini nga mga istorya, mga kaaksyon ang nagaserbi nga inspirasyon. Kag balisihan, kung paano kita makabulig sa ato sa nga nasyon, kung paano maluwas sa ato sa isig kapareho sa mga ulihing tubo sa karon, labi na ang ginatawag nga millennials. Dapat inyo man balik-balikan ang mga istorya sadto. Kag hindi lang ang paghala ka lagaw, ang paghala ka ng biyong, hindi maghala ka kutis ang cellphone, chat sa Facebook, o kung maghala ka hampang sang ML o kung Mobile Legend. Las 4:57 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang bulan sang Enero, sa nasiling tanatuig sang Metal Rat, bulan ini sang tuig nga may madamo nga mga festivals kapyar ka mo. Damo sang festivals subong nga nasaksihan na kag masaksihan pa diri sa Pilipinas. Tuman kadamo nga daw hindi na gani maisipan. Pero ang iban medyo ginagbay lamang. Hindi gid man tanto kasikat. Tangod ginasaulog lamang ini sila nga banwa kon syudad o kon probinsya man. Pero may mga festival, mga kaaksyon, nga sa kada pag-abot sang Enero bantog, kag masabing na dagsa sang linibo ka mga domestic kag dumuluong nga mga turista kung bisita. Basta gani Enero, dali sa Negros Occidental, no gani, isa surad sa Bacolod, mayara sang Chinese New Year, ang ginatawag nga Bacolao Diat Festival. Fiesta man sang San Sebastian, nagligad nga Enero 20. Amo itong may parada, wala nagligad dara sa matubang sang Bacolod Cathedral. Fest of San Sebastian. Ano pagid mga kaaksyon, dinagsa, kag ati-atihan, Enero man na. Dito sa banwa sang Kawayan, mayaraman nga lubay-lubay. Enero 25, buwas na ning adlaw ho, ang Lubay-Lubay Festival. Bao banwa sang ibi magaluna ikatatlong simana, mayara man sila makaaksyon nga fiesta. Kabankalang City, tapos na. Sinulog Festival. Away pa ni matapos, ano? Tubtob pa ni sa ikatatlong simana sa bulan sang Enero, ang sa Kabankalang City. Sa La Castilla na naman makaaksyon na tapos na yan. Ang ginatawag nga Bailes de Luces, tubtob ini Enero 5, tapos na rin. La Carlota City, Subong, Fest of Our Lady of Peace and Good Voyage, January 24, Bao Subong gini. Sa Banwasang Pulupandan, Foundation Day, nagligad nga Enero 12. Pareho man sang iban nga mga probinsya. Ang ato sa nga pinalangga nga Negros Occidental, hindi man magpaulihi kag magpapierde, kon panami-nami, kon pasadya-sadya. Festivals ang paghambalan, colorful and electrifying festivals. Sa iban nga lugar, mayara man ginakabing makaaksyon, 5 ka mga major festival sa Luzon kag diri sa Visayas. Hindi lamang bantog, ato sa nga pungsod kundi pati sa iban nga nasyon makaaksyon. Una sa listahan na ang Fest sang Black Nazarenes kaya po natapos na rin. Ikaduwa mong Biniray Festival sa Romblon. Sa kada ikaduwa nga semana sa Enero. Ano bagid? Ati-atihan sa Kalibo Aklan. Linagabong naman sa mga drum kag pagkasinaot mas dalan eh. Sinulog sa syudad sang Cebu. Isa sang pinakabantog gid nga Philippine Festivals sa Cebu, ginbansagan nga Queen City of the South. Ginahiwat ini sa kada ikatatlong nga Domingo sa Enero. Sunod diri among sikat mga dinagyang sa Iloilo City. Ginakabig sa mga tao nga Iloilo. Sinigto sa Iloilo bilang Fiesta of the Year. Ang dinagyang festival ang nagahatag sang duag sa dalan sang Iloilo sa kada ikaapat nga Domingo sang Enero. Bot silingon makaaksyon, Domingo na. Sa Domingo na ning highlights nila, Pizza 26. Bulan sang Enero, ginapalibutan sa mga festival sa nasaling tanan sinadya sinaot kag kinian anay. Mayaman pa nga imnanay. Kag kon kaisa, kon masubrahan na, kag abuton sang kalagtok. Ang pila ka mga salawayon, nagasunod ang mauyay kag pinatyanay. Una sa balita, una sa aksyon. Sabay pa nga hindi na matabo agod kamo. Kag si sino man nga luyog magsaksi,
sang sini nga mga festivals, mangin malipayon, pulis balay nga nagayuhom, pulis sa balay nga busog, bisan pa ang lawas nagaantos sang kakapoy. Inyo kakson-akson na Marlon Hidaboy. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa ilawan, lumpatan tayo sige na mga nagabaga kag nagabaling aso nga mga pangulong dinilan unahon ta balita lokal. Mayor Evilio Bing Leonardia natala na i-anunsyo ang mga pungko bilang Deputy City Administrator sang Bacolod. Sino ayhan? Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa kinibasa nga balita? Siyudad sang Bacolod, mas nagsikat pa ang alan. Halin sa pagbansag ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido bilang Shabolized City. Medyo yaman tayo, no? Kay kita Bacolod nun man. Porque mo nang ginanunsyo ginabansag ni Espinido eh. Pamalindra sa bansag, pagkadto sa balita nga pagbisita ni Presidente Duterte, kagabi mga kaksyon, subong adlaw, aga pagkaina ang ginhambalan nga balita amo ang Hanandomon Tower. Proyekto nga ang bili sa pagpatukod 4.8 milyones ka pesos. Wala gid nagpalibak. Masarig ginamuno sang sini nga palatuntunan. Ang gini nga proyekto, bangod madamo man sang nagapamangkot nga mga tawo. Kung ang pagpasiga sang napunder nga suga, san wala nagpalibak. Bangod kaina sang kaagahon mga kaakson, isa ka nagahagunos, kag ginapatihan, huros-huros nga nagamaniho sang salakyan, ang nagbunggo sa tower. Pungguan ang Hanandomon Tower, oh. Kagahon na ang maka-aksyon kayo na. Sana silin na, wagin magpalibak. Ining salakyan ni Ford Everest. Nagsugatas na lang nga one way lamang. Nagbunggo sa tower. Ang pagbunggo maka-aksyon, nagpabarakang sa buslot. Buslot nga nakita, masyado kanipis sa pagsimento sa tower. Ang paglanog sang sari nga balita maka-aksyon sa radyo, telebisyon, ilabi na sa social media, sa Facebook, kag ang minilyon kabakulod nun kag negrosanon nakabasa kag nakakita, nakabati, nakakita pa sang litrato sang salakyan kag tower. Segundos pa lamang ang nakaligad, mga reaksyon hindi na maisipan. Ang mga reaksyon nga nagpang-abaw-abaw, may nagasiling nga ang Hanandomon Tower daw kabuti nga balantikon. May naghambal nga, OMG, ano ini? May nag-question kung 4.8 million pesos gidman ayhan ang bili. Ang City Engineering nga talatapan. Hala, daw nanginaw sa isyaw. Kag kontrobersiyaw. Ang gawa subong imbes nga mapahagan-hagan ang isyo, angot sa presyo, angot sa pigaw nga suga nga naponder, ag sa kadugayon sang hulat agod liwat mapasiga, subong ang isyo mag-aksyon. Wala lamang nagbukal, kundi nagbaga-baga, kag nagdaba-daba na. Grabe nga panindugan kang insister sa mga tao sa likod sa sining proyekto nga ang balor hindi overpriced kag ang bili rationable. Siyempre, sino mga taong magambal man nga overpriced kag hindi rationable man? Siyempre, wala. Ang balon nila karon nga overpriced kag hindi rationable. Para sila nang bato pinokpok nila sa ulo nila eh. Ano ba lang tuyo sa Hanandomon Tower? Gintukod, gininaugurahan, Hunyo 18, May 2019, sa Dalan Gonzaga, Katuslao, Little Wine na ng dalan na. Dungan sa charter mag-aksyon sa Bacolod. Gindisenyo sang isa ka arkitekto. 1.7 million ang bili para sa concrete works. Sobra 800,000 pesos para sa steel works.
Kag lapit 1 million pesos para sa electrical kag lighting work. Sus, Josep kag Maria. 1 milyon nga suga ang bili. Pero wala pa gani mag-init-init ang pagsiga na punder. 1 milyon pesos na eh. Mangkot laman na sang kalabanan. Ano nga sa suga to man? Kung suga edi sa bongya pwede ko niya matikaw di ang suga di sa nurses booth to. Why niya sang pinakasandag di sa suga sa nurses booth mo? Gusto nyo isipon kung pa kung magpilak-bilog, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20. Stubang ko pala na likod ba ko pa maisip, oh? Iniyara sunabli kini nga sugaya. Kita mo ga kinis ang kutis ko action ni Rayo sa kwanda, sa kamera. Bagod sa suga na. Una sa balita, una sa aksyon. Yato pagsiga sa Alandumon Tower, taon-taho man to. Kinis man tong pagsiga sang suga. Ang nabilin nga pondo sa 4.8 million pesos, gingasto para sa construction, clearing, kag pagpintas tower. Kada elemento sang tower nagatiglawas ang konsepto. Ang base, korte, corazon. May 8 ka mga exterior towers nga may korte octagon, mayara man diamond. Kuno nagasimbolo sang tubo kag humay, nga mo ang backbone sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginasiling ini nga mo ini ang pinakabag-o nga landmark sa Bacolod. Yes, landmark gid man tuod. Hindi lamang basta-basta nga landmark mga kaigsoon, nga sobra pas karabaw sa lagon. Di lamang makit-an adlaw-adlaw sa mga nagalabay sa plaza publika. Kundi kung kisa ginayuhuman, kaya nakadlawan pa. Tangod sa tuman ka questionable, kag madamo nga mga isyu nga naglikop sa amo nga proyekto. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano ang pwede nga mahimo sa driver nga isak pangayaw man? Driver sang Ford Everesto? Ang nagkuha atensyon, mga ka-aksyon, ang nabungguan nga tower, may buho mo. Amo tong picturean gin po social media. Araho, kada segundos may mensahe, kada segundos may reaksyon. Ang mga tao hindi na may sipan. Linibo na ka mga reaksyon. Ang ila sa naging pang post mga aksyon, punggan nyo na. Kaya mo na yung reaksyon ng tao. Ang driver to, pabayaan na lang to. Ang driver, handa ko na mag-cooperar. Siya man yung nakasala. Siya nang may salabton ding handa siya mag-cooperar. Handa sa makig-ariglo? Ano ariglo? Sa bagay, way man sang na piligro na halitan nga lawas ang tao. Pero tingin halitan niya yaho, 4.8 million pesos ang bili. Una sa balita, una sa aksyon. Proyektos gobyerno, kwartas ang tao. Damong nagsiling nga base gintagna blaw ba ginbuot gid sang kahitasan nga matabong among aksidente ini pagduda kag reaksyon sa mga tao. Bangod kon wala matabo, damo nagpati nga 4.8 million gid ang bili. Pero sang nabungguan ato nagbarakang nga ang semento gali sa tower nipis-nipis. Una sa balita, una sa aksyon. Basi amo gid man na guro ang disenyo. Amo gid na guro ang disenyo ya. Ang issue not once but twice. Not once, but twice! Ay nagduwa ng issue sa tower. Ang napunder nga suga kag ang nabungguan kag nipis nga semento. Mamalanda kaya banda nasaksihan sa mga ka-aksyon taglabay ni. Taglabay kinas dara sa may bahin sa plaza publika. Sa ilota sa iban nga balita kay basi damo mag high blood bla. Dugay may rekomendar ko sa inyo kung high blood ka po.
Sa ilota sa bahin sa nga balita nasyonal, shabu nga nagapabagtik sa utok sa tao. Ang Philippine Drug Enforcement Agency o na PDEA liwat nga nagpapatyag. Nadakpan ng isa ka babae nga taga Thailand. Ang ayaw. Ang nakuha, sus-ari naman ho. 20.4 milyones pesos siya mo. Ang bilis ang suspected shabu sa buy-bust operation sa sunod sang isa ka hotel sa Barangay Palanan, siyudad sang Makati. Man karitubada nga sahi sang tao mga mani. Wagi din sang kaludlaan ang kilo 3 kilo. 3 ka kilo sang ginapatihan shabu. Daw bugas lang ginabaligya ba? Ang nadakpan na kaksyon si Kanokrat Hampangoyen. Nadakpan launa kahapon sa hapon. Nagluwas din ay may isa pagid. Thailander manggapon, babae manggapon. Naromon sukato dakop man sa buy-bust operation. Sa isa kakalaan sa Pasay City nakuha 1.2 milyon nga shabu. Milyones nga shabu nga nakuha sila mo. Ano ini nga mga tao man, wala sila black balos ang ka-istrikto kag madagoon nga kampanyas bong. Sa ato sa gobyerno, batok sa niya makapabuang ka siya mo. O kung basi nagkabaloman guro o galing ti. Basi lang makalusot. Ang tani may layay deres Pilipinas, no? Nang sino man makuwaan sang shabu, ang shabu'y pagkaon kay patulon na ng sila na hasta masaramukan kag magtururong ila sa kalibutan. Una sa balita, una sa aksyon. Sila pagka utok sang taong mahalitan nilas na kung sila madakpan. Ay kung kaso-kaso, kayara kung kaisa nga bangod sa gahom sang kwartabla, guwa man sa presuhan kag balik sa gihapon sa ilegal nga likoton. Guwa sa ni mga kaksyon ti ininto Una sa balita, una sa aksyon. Pero kung wala na kaso-kaso, diretso sa silot. Galing kay medyo process na ginatawag ginasunod Diretso silot way na damo pagamo. Kasi kung mo pa lamang ining tikang kung pamaagibla, nga mag-ululuntat ining mga nagabaligya kung nga gamit sa illegal nga droga, nga makabig hilo sa lawas sang tao. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Ano pagkidibas sa ring balita nasyonal, ari istorya, edad sang tao. Tanan tamay edad. Nagambal nga age doesn't matter. As long as matter doesn't age. Suli lang ba? Mayara man gani kasiling gulang na kuya, pero young ang heart ko. The old but young at heart. Istorya edad sang tao. Ang pagretiro sa mga nagaobras gobyerno o mga government workers mati kamanaya. Optional retirement age. Ang Kamara o Lower Chamber nagapurubar sang House Bill No. 5509 nga nagapanubo sa edad sa mga government workers halin si 60 papanaog sa 56. Sa boto nga 192 ka mga kongresista nga pabor, wala sa nagpamatok ang Kamara nagapurubar sang saring hagna nga naga-amendar sa Section 13-A sa Government Service Insurance System GSIS Act of 1997. Isa sa mga author magka-aksyon nga si Ako Bicol Representative Alfredo Garbin Jr. Nagsaysay siya sa nga explanatory note nga ang pagpanubo sa optional retirement age. Ang mga retirees maka-enjoy na sa maayong nga kalidad sang pagpangabuhi para sa ila paagi sila sa nga tagabatunon nga pensyon kag retirement benefits sa medyo hubin nga edad. Iyo diha. Pero piho nga hindi man tanan ang maka-enjoy. Bangod may ara mga kaaksyon nga sa edad nga 56, pagsik pa ya. Nagalambada pa. Mayara gani nga nagabakday bakon tumbling pa. May nagasaot pa gani sang tala. Una sa balita, una sa aksyon. Mayara gani gakwat sa kasako. Pero hindi bugas. Isa kasako nga algodon. Ako hindi mabulubog at mag-an lang.
kung pagsik pa mag-aksyon, damo gasoling, na hindi malikawan nga maghala na lamang kapatarasak enjoy sang iya kaugalingon, lagaw, da sang kaon, inom sa makahulubog, sa lipot mag-aksyon, wala na sang kontrol ang gwa sa ulihi, sudlon sa malatian, hospital kay sa ulihi, imbes nga enjoy, penitensya. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing ko 17 Aksyon Radio Philippines Standard Time o si Presidente Rodrigo Duterte nakikita sa pamilya sang overseas Filipino worker nga napriso dito sa bahin sang Bahrain. Ang bata naman nga si Inday Sara nagpadulong sa Estados Unidos para sa leadership training. Alaba si part na isang plano na magkandidata si Inday Sara bilang presidente sa Pilipinas sa 2022. 5:17 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang mga pangulong didalan inyo na batian sa ato sa nga pagpangalagad. Naglawig-lawig kita sa bahin sang Halandumon Tower ba? Unahon tanay hibalaw nanong sitwasyon sang trapiko. Nalabayan sa ato sa nga patrol with Aksyon Jan Diaz sa saligid nga mga teryon. Aksyon Jan! Mayong hapon sa report, please come in. Aviso sa mga motorista na naglabay mga kaaksyon sa area ng Burgos, Lopezina, isa ka vehicular accident sa tinganay sa mga sarakyan nagluntad sa tuwagin mismo sa intersection point. Bago kitamang rason kung ngayon nagtuga, moderate heavy, tugtog heavy nga sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Biyak kabahin mga kaaksyon dali naman sa may Burgos, Gatuslao. Isa naman dali ka sa tinganay man sa salakyan nagluntad mag-ogid lamang. May kitigil tayo gilayon ang mga salakyan nga involved kay gilid man nga nagkaresponde ang mga traffic enforcers o kunabi mga traffic investigator on duty sa naglain-laing nga mga police station nga sakop ang iniman nga mga lugar. Pinakauling monitoring sa Bacolod Traffic Authority Office. Lakitan mga kaksyon na sa sunod sang Bacolod karon kita mga hapon hindi pa kita mo sinakabugat talaga sang trapiko the normal days or rather normal ka sitwasyon sa biyernes ka adlaw mga kaksyon ginalauman ang moderate to heavy tugtog heavy nga sitwasyon sa dalagan sang trapiko. Pero karon hapon mga kaksyon moderate to heavy gid lamang ang traffic situation nga napangit hapon sa color yellow ang code o kunang level of traffic sa sitwasyon sa palibot sa sa Bacolod karon gid lamang hapon bot siningon mga kaksyon madamo-damo ang nagabiyahe sa nakailaing nga mga dalanon sa palibot sang syudad pero hindi amo sinakabug-at gid ang mga kaaksyon. Like for example, ang ginakamtaan pa sang patrol along area na Madrid sang Burgos, Lacson karon nga hapon. Kabig lamang diri nga moderate heavy ang traffic situation. Ang mga salakyan gikan mga kaaksyon sa Sidlangan, particularmente na Burgos Public Market nga ang ruta padulong naman diri area mismo sang Burgos, Lacson. Ang ila direksyon it's either mga left turn padulong diri sa Rizal, Lacson on dire-diretso mga kaksyon padulong area sa Burgos, Locsin. Karon nga hapon makabigid lamang light to moderate tugtog moderate ang traffic situation. Hindi mo sinakalabang pila sa mga salakyan gikan na Sidlangan. Por problema lang ang mga salakyan gikan naman diri sa may baybay. From reclamation area nga mga salakyan padulong digta makaksyon na Sidlangan kabahin sa mo mismo nga lugar kaya nakalabot diri sa area sa Burgos, Locsin ang pila sa mga salakyan. Expected sa ina halos tanan nga mga dipasahero nga salakyan ruta nga home site downtown area, Santa Fe downtown area, shopping downtown area mga kaaksyon o shopping Libertad mga kaaksyon diri ginagalabay area naman sang Dalan Logsina paliko diri pa to area naman sang Dalan Burgos. Muna ang rason kung nga mga kaaksyon nag-heavy o kunabi medyo nag-hinay ang movement sa masalakyan along Dalan Burgos, especially kung ang ruta gikan diri sa nakatundan padulong Sidlangan nga bahin sa sulat sang Bacolod. Ang Dalan Logsing nga daan mga kaaksyon nagasuprerman pangapon sang moderate heavy tugtog heavy sitwasyon sang dalagan sang trapiko ang pagkutok o kunabing pag-congest sa mga salakyan along area sang Luzuriaga, Lopezina area din makaaksyon sang San Sebastian, Lopezina, Rosario, Lopezina nagatuta ini ang mabugat na dalagan sang trapiko paglabot mga kaaksyon sa area naman sang Daran, Rizal, Luzuriaga, Locsin, San Sebastian, Locsin, Rosario, Locsin nagatuga ini sa mabugat na dalagan sang trapiko paglabot naman sa area sang Rizal, Locsin kaya mga kaaksyon nga lima tubtubanon ka mga vehicular accident na nagluntad sa palibot sang sunod sa Bacol karon gid lamang hapon. Ang tistaton katuan ng pinaka lugar yani naman si Mr. Ananias Lugmao, ang radio control operator sa Bacolod Traffic Authority Office sa pinakaling monitoring kung dalagan sang trapiko ang aton pagamalaan sa palibot sang syudad.
Kaya sa traffic sa buong Bacolod, sir? Subong traffic sa Bacolod, aritas bong sa level nga tawag nga yelo, manageable, flowing lang area. Pero may mga areas nga nang nag-build up tungkol sa 1050 para sa Burgos Lacson, kag sa San Sebastian Lacson Colina, kag sa South Capitol Road. Pero pagkatapos okay man flowing ng aton nga karsada. Tapos ang aton nga vehicular accident, San Sebastian, negative injury. Sa South Capitol Road, private POJ, negative man injury. Sa may tinting fronting China Bank, shopping. 2 ka private. Light damage lang kan. Tapos ang sa BDO shopping, 2 man ka private, negative man injury. Kagang sa Subong, sinilanggit nga pon, alas 4:55. Sa ka private kag single nga motorcycle sa Lucena, Burgos Lucena, pero wala man siyang injury. Mr. Ananias Lugmao sa liwat, ang radio control operator sa Bacolod Traffic Authority Office. Sa pinakauli naman yung monitoring sa bitaw kung dalagan sa trapiko ka mga vehicular accident na luntad sa palibot sa sunod sa Bacolod. Aton pagkambalan karon gid lamang hapon mga kaagsoon. Ang eredri sang dalan Araneta umalin sa area sang Lizares Araneta padulong naman Rosario Araneta. Now ubot silingon within that particular area sakop ng area naman sang dalan awing nagasuprera. Karon nga hapon sang moderate to heavy. Total heavy nga sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Tandaan, oras ini dugay-dugay nga magginawa na mga estudyante dira sa Negros Occidental High School. Pinalauman mga kaagsoon ang pagsinumbali man sa mga depasahero nga sarakyan. Nakit man ang pila ka mapibano nga sarakyan nga magasukat sila tagsa ka mga estudyante papauli sila tagsa man ka mga pulian. Papiyak kabahin ni mga kaagsoon wala gid sang problema hindi gid man madilatar ang inyong pagbiyahe kon paglabay ere sang Araneta pasulod sa downtown area karon nga po kay hindi pa mo sinasiling ko na dako ang volume sa mga sarakyan nga naganilabay sa mga lugar kon dalanon sa palibot sang sulad sang Bacolod even area mga kaagsoon ang dalan Loxina din sa Lizares Lacson dalan Lacson man Lizares Lacson padulong mga kaagsoon sa Rais Lacson karon nga po moderate heavy lamang ang traffic situation. Mga kaagsoon mo na pinagkasitwasyon sa dalaga sa trapiko at ang pagkabalana sa palibot sang sulad sa Bacolod karon gid lamang hapon. Tandaan mga kaagsoon preparar sang kapote preparar sang payong nagtuloy-tuloy pa pang karon nga hapon. Taning dila magdamol gid ang ulan. Siniman nga kapunanon mga kaagsoon. Pero importante na preparar ka ng payong talo abi ko na daw proteksyon simo naman kalawasan para hindi mabasa ang imong atila. Mga kaagsoon nga dalaga sa trapiko ang sagyapon bugos kinadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ini 100% natural, puro herbal. Papatilos sang putis kag safe na safe. Ginaganaga na pagulang sa inyong panita. Kadula man ini sa milasma o kung ang panit-panit sa inyo gaya. Nakapuguman sa pagdamo sang acne, punggod kag pila ka mapinalian sini. Paagi sa Santon Plus Herbal Soap, solve ng problema. Confidence pa, ganun pangit na makagson. Pagka sa Santon Plus Herbal Soap sa pinaklapit ka botika, sinatagsa ka mga lugar. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Akson John Diaz, una sa patrol na sa Akson sa Bacolod, Akson Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Ang balita, Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa mga nagapangita sang vitamin D3 kag sa mga nagapadayon sa pagtumar sa sige halang. Kag sa mga way pa tilawin ninyo, vitamin D3 importante sa ato sa nga ikayong lawas. Piliun ninyo isa lamang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Amo na nagpanagugiron sa aton nga ang alibyo nga nabatsagan nila sila sa nga lawas mayadgid. No, sa Life Extension Vitamin D3. Damo pa iban sa mga produkto ang Life Extension Philippines. Mas maayo kung makakadto ka mo personal sa ilang sa nga klinika kung talatapan ara sila na hamtang sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Dari sa may dalan sa nga Burgos sa Lacson Bla. Sa unhan lamang ina sila. Dako na da ang ngalan Life Extension sa GA Esteban Building. May libre nga konsultasyon paagi sa mga medical doctors Lunes to Sabado. Life Extension Vitamin D3. Aksyon Radio City Hall Report. Si Mayor Bing may ara iga anunsyo kung nasin o ang papangkoon bilang deputy
City Administrator sang syudad. Detalye sa nga balita sa report ni Action Dale sa Bacolod City Hall. Action Dale, mayong hapon please, Kevin. Yes, Action Bar. Sa mga previous years, wala sang Deputy City Administrator ang gobyerno sang syudad sang Bacolod. Pero sunod kay Mayor Bing. Soon, Action Bar, mayroon na sang magapungko sa mga posisyon. So sunod siya, as of this time, hindi pa niya mapalayaga kung sino ang mag-serve bilang City or Deputy City Administrator sang Bacolod City. Action Bar, sunod siya patapuson niya. Una, ang Bacolod Diet Festival antes di nga announce sa makatapos sang media kung sino ang magabuli kay City Administrator John Orola sa mga aktibidad kag mga piladri ka mga hilimuon sang gobyerno sang Bacolod. Gin-explain rin ni Mayor Bing nga hindi ni co-terminus ang posisyon nga Deputy City Ad kundi regular gid nga posisyon. Action Mar nga nabase sa City Ordinance nga ginpasara sang sangguniang panglungsod sang 2019 nga ginapasalamatan man sang alkalde sang Bacolod. Action Mar sudong kay Mayor Bing mas prefer sini nga mayara sang tawo nga magpungko sa mga posisyon. Apisal sunod siya nga enough naman ang mga empleyado kag opisyal sa syudad para magpadalagan sang gobyerno sang Bacolod. For confirmation, aring tingog ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia. In due time, kung ano gitang matapos na. We had that created and thanks to the Sangguniang Panglungsod kay ging approve kan man to nila gin approve Manila. Salamat. And so mas mayo kung may aray. At ba ni-regular niya siya mayor or appoint? It is irregular position. Hindi na siya ganiya. Hindi siya co-terminus. Wala na. This is a new position. But last year lang siya gin-approve through an ordinance. May ordinance siya. Preferable nga may ara ta. Although, of course, ang ako niya attitude there is a syudad nga we have the number of employees and officials who are enough to run the machinery of government. Kung bisan may mga kulang-kulang na mo kaysa makaya naman sa kabilugan. So when are you going to announce the... Probably by the first week of February. Sumar na batihan si Mayor Bing Leonardia. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mas mayogin man nga mayara sang Deputy City Administrator. Mamo ang bla sa Philippine National Police bla, mayara masang deputy. Mamo na sila sang assistant. Kung wala ang administrator, deputy ang imo sa dikantuan. Kaya dari sa gobyerno provincial, dari sa may kapitolyo, I don't know kung mayara sila sang assistant provincial administrator. Pero kaya man subong sa nag-survey bilang provincial administrator kasi attorney Ray Frando Diaz II. Alas 5:34 Action Radio Philippine Standard Time. Buwan-buwinan tayo na sa monitor sa live stream ho, si Manjo Arnejo, Sherilyn Oro Javier, mayong hapon, Jack Balaan Berador, Brillantes Family, Orek Soogon, Lola Consing, Dorias, sang Porok Marang-Marang Badalagan, si Inday Blaza, mayong hapon, Diego Flores, Happy Fiesta sa Tagalakaluto City, Sir Jeg, okay, Vince Hizon, Madre di Cacao, mayong apon radio man watching from Kingdom of Saudi Arabia. Haling kay Madre di Cacao. Susan Malacaste. Charlie lang kami. Charlie, yung hapon monitor lang kami. Charlie ni Charlie. Haling kay Susan Malacaste. Ronquillo Simeon, ari lang kami nakatutok. Tamyawya si Sarge sa abing gumaton manang Becca Diaz Zaruna, Roy Alan, Menchi Saruna, Jocelyn Buday, Kalmaan, Parijonal, Milania Bulak, si Ferenio, Sir Elmer Libuon. Sa Silay City from Barangay Abonan, Bago City, si Darrell, Damol pa footwalk namon sa Halandomon Tower, hambal ni Darrell. Damol pang footwalk namon sa Halandomon Tower. Pakod ko ng footwalk mo na ninyo, Darrell ay. Jose Mongcal Torilla, thank you. Si Kenneth Valencia. Brian, okay. Halandomon Tower daw stick halo gali ang sulod.
hindi gid matago ang kamaturan. Salamat sa Koreano kay nakita ang haling kay Kenneth Valencia. Gipasalamatan pa ang Koreano driver to sang Everest Blanc mo to. Nagbunggo sa Halandomon Tower. Una sa balita, una sa aksyon. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal food supplement. Ang tawag sini Evergreen Herbal Capsule. Kon cleansing, nourishing, kag balancing nga herbal capsule ang inyo sa pagita. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig ini sa limpyo, pabakod, kag nagabalansi. Sang mga sistema sa atos sa lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig panabo sang mataas nga blood sugar, uric acid, bad cholesterol, sobrang asin, hyperacidity. Nagadugang man supply sang mga kakulangan sang vitamina kag minerales. Vitamins and minerals deficiency. Subong sang vitamin A, vitamin C, magnesium, ug banabo pa. Produkto sang Doc Hiko Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika malapit sa inyong lugar. Magtumar araw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyong katimbang sa ikayong lawas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon! Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo.
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga high blood sa mga diabetic aton masabi, kita rekomendar ang pagtumar sa panyawan herbal capsule with mangosteen. Hindi magpaulihi sa iban ang milagroso nga kapsula sa simple katawag sa aton manunggal. Kung nga palang luya naman mo sa nga lawas panyawan herbal capsule with mangosteen ang sabat sila maka-aksyon. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kay iban pang butika sa inyong lugar. Kung muscle pain naman na paghahambalan, panyawan liniment naman ang sabat sila. Panyawan liniment, panyawan herbal capsule, taran himo sa ang SERD Marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Artista, balikan ang ato sa nga patrol, may kaantaran sa buy-bust operation naman. Sang ato sa mga otoridad. Di kagon na BCPO, Gabonitor, Taj Siona Ruiz Amar, mayong hapon, thank you, si Imelda Hamilo Bangguanga, naga-monitor man. May bypass operation naman ng kapulisan sa nga police station number 8. 110,000 pesos nga balor sa suspected shabu sa barangay Lihisgin, Patigayon. Ang nadakpan taga barangay Banago na naman. Ay, oo, barangay Banago naman. Sa Patrol with Action, Jan Diaz. Action Jan, sa report please Kevin. Sa bunga na recover action Mars, sunod rin sa magkapulisan sa game patagay nila bypass operation ang gikan sa Gyapon sa area sa barangay Banago. Kumuining subject ang munadakpan nila nga ginkilala kay Roger de la Cruz, 34 anyos, ang tumandok man sa Purok Riverside, barangay Banago, sunod sa Bacolod. Pang temporaryo dila nagapuyo sa area naman sa Purok Silita, barangay Alis, 3 man sa sunod sa Bacolod, kung sa diin, kundi nagamit niya bilang lugar o puloy anak Sunmar na para masapos sa nga magkabagdagdag sa mga illegal nga droga sa area sa barangay Alis kag barangay Singkang Airport. Sunod rin kay Police Major Charles Sever ang hepe sa police station number 8. Tugay na sila kurado nakabaton sila sa intelligence report nga ang nagadagdag dira sa illegal nga droga sa area sa barangay Alis ang gikan sa barangay Banaco. Ang nagadiretso action magdraman mismo sa Alis ka nakatinergid nagadulong lang kung kaisa no, sa area sa Singkang kag pinaman ka mga kaiping nga barangay nakakop sa police station number 8. Tigay nila nga na dakpan ini sa kaina gidamang sang mga tagtaras kato sang hapon. Matapos nga ini nakipagtransaksyon apang nanging positibo na dira sa area sa Purok Silita sa lugar ko sa ini temporaryo nga nagatinera. Na-recover the reason of the control sa nadakpan ini isa kapalabang ang susay sang suspected sabu. May tatlong pagid kadalago man nga susay sang suspected sabu action man tanang ginorban tanang kabugat sang wasobra walo tanan ka mga gramos ag may estimated market value nga 110,000 ka pesos, 110,000 pesos action mar. Ining si De La Cruz actually ginahulat na lang sang police station number 2 ya nga manaog ang warrant of arrest batok sa iya. Kaysa to ginpaidalom na inisa sa bypass operation o galing nakapalagyo sa action mar. Uy. Identified sa sang police, that is why nga ginpasfailan gid sa sang case. So ang ginaulat na rin ni Police Major Sherlock Cabana nga mapapanaog ang warrant of arrest para ma-serve pagid sa iya. Depende in action marno sa disposisyon kay tinadakpan sa subong, posible i-reserve na nila ang warrant of arrest na ini maka-plea bargaining kay ti mga dako-dako ng supply pero depende in action mar sa disposisyon o appreciation sang korte. Ang what's silingon identified na sa daan, what's listed na sa sang police station number 2, that is ang ginakabig sa state level target sang mga kapulisan. So, nakabatang kita information nga sa mga pushers nga from Banago nakadabot diri sa area. So, after nga ito na verify, nagkanta kita sing bypass operation.
positibo nga doon nga operation. So tigahin kita naka-recover mga more or less mga 110 words ang suspected shabu. Mga 8 grams estimated. So ang subject sa book ay filancing kaso Section 5 and 11 o Republic Act 9165 after natin nga makumpleto ang documents. So ang ngalan sang suspitsado mo si Roger de la Cruz tagapan, 34 years old ini siya. Bali ini siya taga Turok Riverside, Barangay Banago. Ang bali ini siya, na-filean ini siya sa area sang Station 2. Bali nakapalagyo ini siya. And then at large ining filing siya. So, ginhulat man ini nga madagdag ang warrant of arrest against siya. Mga batihan si Police Major Charles Severa, ang Station Commander ng Police Station number 8. Ang kondisyon ka kanina bypass operation. So kaso din nga paglapang sa lahi, nagdamili sa pagbaligya kapag upot sa illegal nga droga ay pasaka batok naman kay De La Cruz nga karoon preso sa custodial facility sa Police Station number 8. Balik na naman chicken sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod. Action John Diaz. Una sa Batalas Action sa Bacolod. Action Radio. Las 5:48 aksyon Radio Philippines Standard Time. Amo nang ginamuno naton permi nga tinaga diri wala sang kadudlaan. Na kaagi na paidalom sa bypass operations nakapalagyo. Nagbaligya liwat sa ikaduwa nga bypass operations way na magkapalagyo. Kundi Marisi Tikman kag marising nagyansri. Mga busing, nagkahibalo-bala kamo nga ang isa katasa sang Santon Plus Coffee Mix makahatag ini sang vitamina, minerales kag insoluble fiber nga kinahanglanon sa ato sa nga lawas ina bangod ang kada timpla sang Santon Plus Coffee Mix. Mayara nga soya nga mas kilala nga maayong source sang insoluble fiber nga nagabulig sa pagtinlo sang aton koronokontina Sa Santon Plus Coffee Mix, may kabi ka na healthy ka pa. O nagapagita bala ka mo sang antioxidant nga vitamin para sa bata. Rin ang Mighty C Alkaline nga vitamin C. Ang alkaline nga vitamin C na pamatudan sa mga scientifico. Nga manami agbulong sa mga balitian sa bata. Mighty C. Makabulig sa mga nagakorap-korap nga mata katarak kag glaucoma. Ang Santon Plus Coffee Mix kag Mighty C pwede mabakal online, pwede ka mo makapadeliver sa isa nga balay. Ang isa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ilawan taraman ang balita halin sa BCPO Bacolod City Police Office dumduman yung mga aksyon atong ginabdak gabi nasa puan patay pagkagahon. Nano ang labing ulihing investigasyon sa aton kapulisan. BCPO nga balita with action, Eric Magbano action. Eric, may hapon sa report, please come Ginbalikan ta siya maroon ng kaso sa pagpatay sa ka Richard Atuto nga taga Barangay 3. Nga nasapon ang bangkay kahapon sa kagahon dira sa may Pilisa Road Atubangan sang Estom 6. Puro kabugwa sa Barangay Masilingan. Nausunod siya kay Police Major Carmelo Normal, hepe sa Police Station number 7. Nga ginbalikan sa iya sinabisikador dito ang lugar sa diin gintiro ini instituto sa sa action manon wala gid sang CCTV nga nakita dito sa lugar sa matabo ang pagpatay kay Richard Tutup. Nagapatayon man ang koordinasyon sa investigador man sa police station number 2 sa diin dito una natabo ang insidente nga pag-abduct sa kay Tutup sa diin sa inisya nga paposisa nila dito pick up nga gray ang kolor nga gipasakyan kay Tutup. Samtang sa investigasyon naman sa police station number 7 sedan nga auto ang gisakyan naman sa matabo ang paglutang sa biktima diri sa area sang Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan. More on this, yari si Normal sa interview sa Aksyon Radyo. Coordination nga kita sa investigador sa Station 2, ang salakyan nga ginusar, ang abduct siya is rigidly no pick up, no? No pick up nga gray, no? Pero based naman niya sa witness na to dari sa nasapuan sa biktima, isa ka sida, no? No auto yung description, no? Posibilidad ta da nga base ko lagi sila salakyan sa pag-abduct nila kagang ginusar nila pag-dispose nila sa biktima. Actually, Eric, no? Ang
drug serte nga pamilya gyapon ang anggulo sa inyong investigation. Dalagi na ato lang gulo, dalagi na tutok ang ato sa mga investigador. Kaya considering ang biktima involved ito sa illegal drugs, no? In fact, na-file sa ganit kaso sa last 2017 sa Republic Act 9165 and nagagawa siya sa October 1, no? 2019 na malawig-lawig ang iyang preso pero nakabilo sa plea bargaining. Kaya mo na nakagawa siya. Kag base naman sa interview sa iyang live-in partner, kaya iyang biktima wala man sa trabaho, no? Kag kung isa ko, no, nagalakat hindi naman mabalaw. Base sa statement ng investigador sa Station 2 sa pag-interview niya sa live-in partner. Sige niya ang investigation actually, kasi considering patay ba ang biktima, dapat tutukan na yun para na makakuha sa development na maka-identify na sa suspitsado actually. Police Major Carmelo Normal, Hepe sa Police Station No. 7 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo kaso sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Sakay sa Aksyon Radio Philippines, Standard Time, Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties nagapakupos sa mga nagahubag nga parte sa ato sa nga lawas. Santon Plus Herbal Capsule napamatud-an na sa mga siyentipiko manami kag makabuligid pakupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver ka madamo pa. Santon Plus Herbal Capsule makatapna sa madamo nga balatian garantisado plus may alibyo pa mawakal sa tanan-tanan nga mga butika. Kay ka sa ta Efren Hinovea, monitor lang ka ba niya, TDY Team Kabankalan, sa kay Jojo, Maloy, Lala, Mariano, kag Ray. Mayong hapon sa mga taga TDY Team Kabankalan. Iban nga balita, way tabanabotan tuto karon na sa aksyon na firing line with aksyon na Brian Morden, lasay si media, top na balasay sang gabi. Inyo pala tuntunan aksyon reports afternoon edition. Magabalik na naman boss. Magasunod na aksyon balita evening edition with aksyon na Dale Salazar kag aksyon ang defensor. Kabod kay aksyon Henry Spulgar sa technical control with IT expert aksyon Elway Dutilius. Ako naman aksyon Marlon Hedevaya. Nagapasalamat kag nagaagda sa aksyon balita evening edition. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.